Okay, so mga kabisado, yari kita karon panahon sa sining adlaw sa Biyernes, no? Makita naton mga kabisado ang manipis-nipis kag kung kaysa may pagdamon nga pagtulo sang ulan sa sining udto, no? So ang area karon diri kita sa may bahin sang zone 4 Kabilawan, no? Diri kita sa Kabilawan mga kabistado, makita naton ang area nga nagatupa ang madamol nga ulan mga kabistado. So makita naton ang paglinagapok sang ulan sa aton siningasin o sa aton nga atop, no? Hindi kita makagwa bangod kay ti perti ang pagbunok sang ulan sa sininga matinion mga kabistado. So sa aton sininga mga kabistado bala nga biyahe sa sininga matinion o kung nag-aara sa gwa sang aton sininga mga panimalay, maghihalong gid kita kay ti ang dalan mabasa kag may madurodanlog ang aton sininga dalanon sa sininga matinion. So maghalong gid kita kay posible ini nga magadala sang disgrasya